Maayong gabi Bacolod, maayong gabi bugas nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Hulyo 7 tuig 2021. Sa ngalan sang mga regular anchorman, ininaman si Aksyon Eden Aboso. Para sa mga pangulong dinalan, una kita sa mga balita lokal. Mga nabakunahan kontra COVID-19 sa Negros, 5% pa lang sa gintalaan nga target sang probinsya. Mga Poso Guards, ginapangita ang ila hazard pay. Sa mga balita national, DOH ginbawi ang bagong nga pulisa, mga turista liwat ginpangitaan sa negatibo nga COVID-19 test result. Samtang General Eliazar ginpasiguro nga wala sang cover-up sa mga napatay sa drug war sang administrasyon. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Gentlemen, good evening Danay. Sa aton sinigaling nga mga Facebook Live viewers. Ara kita subong live sa may This Is My Life na Facebook page. Good evening Danay kay Sir Alex Monteza of course. Wala kay kakadula si Sir Alex Monteza. No? Good evening of course sa EFC. Yes, salamat gid. Sir Noel Amar, ginagreet ka lang ni Sir Alex Monteza and Melily Oligo. Kaguwation. Sir Jose Mongcal Torilla, good evening. Please do like, share, and subscribe. Do like and share sang aton sining nga Facebook page. Medyo may problema lang gamay sa aton sining original nga Facebook page. Pero ari kami sa gihapon, hindi kami madula, okay? Sa aton sinigaling nga mga ka-aksyon, lapit na lang gid sa August 17 maga-celebrate Aksyon Radyo Bacolod sang ika-52 namon katuig sa pagserbisyo. So, bangod dira, syempre sa amon pagpasalamat sa inyo, mag-give back kami. Paagi sa SAP-niversary sang ARB mga ka-aksyon, ang papremyo nga madugay nyo na ginahulat ang magabalik na sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Ini ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod Anniversary Special. Ang Aksyon Radyo Bacolod ang mag-celebrar sang ika-52 katuig na kag may angot sini magapanagtag kami sang tag 500 pesos each sa mga maukod nga tag palamati bilang of course tagdaog sa sulit ang papremyo sa ARB Anniversary Special. Simple lang aton himuon ha. Siyempre, magtuto kamo kag magpamati sa tanan nga mga programa sa Aksyon Radyo Bacolod agud mahibalaan kung paano maka-intra sa sulit ang papremyo sa ARB Anniversary Special. Amon pagalawagon ang sa masunod nga mga inadlaw ang pamaagi sa pag-intra sa siniman nga papremyo kag namati ka na may 500 pesos ka pa, diin ka pa dira. Simple lang, pungko ka lang da, may ginaubra ka, mamati ka. Sa Aksyon Radyo, malingaw ka, makadlaw ka, kag kung nasubuan ka, malipay ka eh. Kung nakakalipay ka, masubuan ka. Kung nakakalipay ka, mas malipay ka pagid. Ilabi na kung madakpan ikaw, nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Of course, sa atin sinwa ka-aksyon, bantayan ang liwat nga pagbalik sang sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod Anniversary Special SAP-niversary diriman sa ARB. Okay? Okay, good. Kaya nag-gets ninyo. Nakabatian kung mga sabat nyo mo. Okay? Okay, very good. Good evening, Danay, kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matthew Mayo, of course, dira sa Minnesota. Maninoy Juan Bolgallo and Maninay Alma, dira naman sa Maya Las Vegas, of course. Kaya sa iban pa natin, sini nga mga ka-aksyon and listeners naton, do medyo na mag-uhan sila sa nga wala tato sa aton, sini nga original page. Pero sige lang, ara lang kami sa gihapon okay?
Sa mga nagapamati, pag Levi ni Cavera, hello, good evening man. Jeho Havelosa, may gabi man. Of course, Sir Ray Baryoga, ari na siya. Salamat gid no. Nagapamati gid si Sir Ray Baryoga. Kag sa aton siniban pa nga mga ka-aksyon nga nagapamati all over the world. Kati syempre sa bulig sang Facebook page. Kundi hindi na lang ta makita, hindi lang sa Bacolod, hindi lang sa Negros Occidental, kundi sa bugos na nga kalibutan. So basi may ara kamo dira sa mga friends nyo nga mga gusto makatuon sang Ilonggo, mamati, maghibalo sa mga balita dire sa aton. I-share na sa ila ang aton sini nga Facebook Live. Okay? Amo na iya. Kakabatian ko gid nga nagabalikid kamo. Okay? Karon naman ang detalya. Detalya na sa balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:09, detalye na sa mga balita lokal. Kapin pa lamang sa 5% sang target ng mga negrense ang nabakunahan kontra sa COVID-19. Sinagay Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz II, madamo pa sa mga yara sa A1 to A3 category ang wala mabakunahan bangon nagadepende lamang ang probinsya sa mga nag-aabot ng COVID-19 vaccines. Dugang pa ni Diaz, wala pa sang rason para magsaylo sa A4 category vaccination program sang probinsya, bangod magamay pa lamang ang vaccination compliance. Base sa priority population groups ng gobyerno nasyonal, ang A1 ang mga frontline workers sa health facilities, health professionals kag non-professionals, ang A2 ang senior citizens edad 60 anyos pasaka, A3 persons with comorbidities kag A4 frontline personnel kag essential sectors. Jutay pa lang tayo. Ara pa lang taguro sa 5% sa atong target. No? Again, we are still dependent on the vaccines that are given to us by the national government. Ang aton ngayong bakal, wala man nag-abot pa. July 15, ang first delivery of 3,500. Si Provincial Administrator Attorney Ray Fernando Diaz. Nagreklamo naman ng masobra 20 ka Public Order and Safety Office guards nga sign sa Bacolod City Health Office angon sa madugay nga pag-release ng ila hazard pay. Sa alegasyon sa isa ka matag reklamo nga wala giningadlan sa pangabayman sang natungdan, ginaligar nga malawig nga nabaton sa mga regular nga empleyado ang balor 25,000 pesos nga hazard pay gikan sa DOH apang ang 24 ka poso guards ang wala pa nakabaton. Nanawagan naman ang mga poso guards sa kay Bacolod City Mayor Evilio Linardia nga tamdo ng ila problema kag buligan nga makuha ang ila sini nga hazard pay. Ginklaro naman ni City Administrator M.A. nga wala na ginabaton sa mga vaccination center sa bahin sang mall ang mga walk-in nga mga Bacolodnon nga luyag mabakunahan sang COVID-19 vaccine. Suno kay ang tanan ng mga individual nga ila ginabaton sa mga mall amo lamang ang mga persona nga nakabaton sang notice of confirmation gikan sa EOC. Dugang pa ni ang ini nga desisyon sa EOC nagatuyo nga malikawan man ang ginakabalak-an nga pagginutok sang publiko sa mga mall nga mahimo tunaan sang madasig nga paglinat nanay. Ini man ang isa ka rason kung nga agin kakibot sa opisyal ang nagwa nga alegasyon sa social media angod sa issue sang sinuktanay nga ang nagluntad sa mag-utog na ginaligar nagbayad sang kwarta sa runner para lamang maka-avail sang bakuna. Gilayo naman nga ginaktuhan sa Emergency Operations Center o EOC ang issue angot sa ginaligar nagluntad nga pagpanukot sa isa ka runner sa mag-utod nga nagpabakuna sa COVID-19 vaccine sa isa ka mall sa syudad sa Bacolod.
Sunod kay City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang, personal siya nga nakig-angon sa persona nga nagpagawa sang among alegasyon paagi sa pagpost sa Facebook apang namalibad ini nga persona sa pagkooperar. Dugang pa ni Ang seryoso ang syudad sa paghimo sa nagakaigong aksyon kung may basehan lamang kung tani ang among nga akusasyon. Sunod pa kay Ang nangin unfair sa bahin sa mga opisyales ang syudad, ilabi na sa mga medical health workers nga nagatrabaho sang husto ang negatibo nga mga komento sang netizens sa social media. Sa iban pa nga balita lokal, ginaprubahan naman sa sangguniang panglungsod ang ginaduso nga resolusyon nga nagapangabay sa City Legal Office nga magpasa sang rekomendasyon may kang tanan sa executive order nga ginpagwa ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia nga nagapangabay nga maimbestigahan ang pagpangutod sang kahoy sa kilid sang dalan sa barangay Singkang Airport, syudad sang Bacolod. Si Bacolod City Councilor Carl Lopez, Chairman sa Committee on Environment, ang nagpasar sang resolusyon. Sa nahibaloan, nagkontrobersyal ang pagpangutod sang kahoy sa Singkang Airport matapos ginbalabagan sa nagkalain-lain nga environment groups, subong man sang pila ka mga opisyales sang syudad. Sa katapusan nga balita lokal, nagpasalba naman sang lupok ang miyembro sang Bureau of Jail Management and Penology nga nasign sa Negros Occidental Isolation Facility sa barangay Handumanan, syudad sa Bacolod sa tuyo nga mapauntat ang pagmaoy sa isa ka preso las 10 pasado sang gabi Martes. Sunod kay Jail Warden Jail Inspector Jude Ledesma, nagsinggit ang preso nga ginkilala kay Jimmy Sablon samtang ginahampak sa makapila ka beses ang portahan sang comfort room sa sulod sang dormitory, rason nga nakasinggit ang iban nga mga preso agad maguntat ini. Dugang pa ni Ledesma, wala nagapati si Sablon sa pangabay sa mga gwardya mga aghipos kag sa baylo, kinsigi ang pagsinggitan. Palayag pa ni Ledesma si Sablon ang napreso bangod sa kaso nga murder kag makatatlo ka beses na nga nakapalagyo sa prisuhan. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6:14, detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Dok, pa-check up ko. Good evening, liwat sa atin sinima ka-aksyon. Of course, hello. Kay The Lost Trico is watching. Hello. Caitlin Nang, Araman, how are you? Kamusta ikaw? Athia Kim Eriman, hello. Salamat man sa pagpamati. And Almira Lim Malazarte, madamo gid nga salamat sa inyo sininga pagpamati diri sa aton. Ang akon dira nga akon ihada Sandrina Danlag, hello. Good evening, salamat gid pagpamati kay Maninay ha. Okay lang amo lang ni ang ni Maninay ang mga kulang ko ba lang nga gifts, tamyaw lang. Okay lang man. Of course, good evening danay sa family Pantaras dira sa may Barangay Tangub kag sa may Silay City. Hello. And Duran family dira sa may Sumag. And of course, sa iban pa naton sinima ka-aksyon yung nagapamati gid subong nga gabi. Keep your comments coming kay basahon ta lang do medyo nabulubudlayan siguro magsumay ang iban kun din sa subong naga-Facebook live. Bangod niya may medyo mga technical problems lang. Gintawag na si Mark Zuckerberg. Ma-meeting sila ni Aksyon JM later kung ano magid ang mga disposition. Good evening Dana. Ay nagwa. Kay Ma'am Luisa Melos dira sa Bago City and siya sini nga bana si Sir Melchor. Hello, good evening. Kag sa kay Teacher Romela Arevalo, of course. Hello, Teacher Romela. Good evening. Kag sa sa iya sini nga bana nga si Tito Shelo dira sa may hinubaan kay sa mga kaupdanan ni Tito Shelo. Gina-share niya ang Facebook Live sa iban niya nga mga kaupdanan sa trabaho para makapamati man sang balita. Ahay. Wait lang gid ha. Good evening, Danay Liwat. Di na to ako ni Hada man. Sige lang, kaysa tama pag-read. Good evening, Danay. Kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas, of course, nagapamati. Ay, si Major Jun J. Liba, gali nagasunggod. Kaya pero may ko siya kung malipatan. Hello lang da. And happy birthday, gali Kay Chief Inspector pasubong, si Publio Plutenia. Ang anay Bacolod City Fire Marshal dire sa aton. Happy birthday, Sir Boboy Plutenia.
Happy birthday to you. Wala ang pares ko, wala si Aksyon Boy. Sorry lang po. Yes, good evening Danay kay Emmy Esmeralda Dolido. Good evening man, salamat sa pagpamati. Ma'am Jean Hesulgon, dira sa may Bebs Mangustan, dira sa may Banwasang Valladolid. Nan, nagapamati sila. Kasi yung sister, lipat sa pangalan sa iyang sister. Abi Ma'am Jean, i-text sa akon ang pangalan sa imo sister. And sang imo sini nga brother, nga nagapamati, gid upo dira sa imo. Aha. Kag, of course, kay Major Wilfredo Benaman Jr., kag sa ako ni sa kapaninoy, Captain Joseph Catunina. Hello, hello! Mga grabe, gini mga ever supportive, gini mga chief of police diri sa province. Kaya wala labot nga hapos tawgan, hapos istoryahon, nagapamati kag nagasuporta gid diri sa atan. Salamat! Aha. Kag, are, may mga nagasulod pa nga mga messages, no? Kakadula, how? Kay kaka-out ang akong Facebook. Anong kakatabo sa Facebook, subong man? Doon nagalain ang ulo niya. Babae, yun yung Facebook, ay. Kaya medyo galay. Hindi budlain sindiyon. Aha. Liwat, salamat, gid. Kay Sir Alex Fuentes. Pero may siya nagapamati, aha. Sige, Aksyon JM kag Aksyon Henry, ang detalye sa mga balita national, pagkatapos lang sang siningong importante nga mga pahibalo. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:21, detalye na sa mga balita nasyonal. Liwat naman gin-require sa Department of Health sa mga turista nga magpresentar sang ilang negatibo nga COVID-19 test results kung magabiyahe padulong sa iban nga mga probinsya, samtang gina-finalize pa sa mga local chief executives ang bag-o nga pulisa para sa mga fully vaccinated individuals. Madumduman una ginpalayag sang gobyerno nasyonal nga hindi na kinahanglan sa mga turista nga magpakita sa provincial borders ng negatibo nga RT-PCR swab test result kung nagkakompleto na sila sang bakuna. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque, ibalik ang ginapatuman nga pulisa sadto angod sa mga biyahero kag buwas mahiwaluan sa liwat ang desisyon pagkatapos amyendahan ang Resolution number 124-B. Sunod kay Duque, ang mga lideres ng Union of Local Authorities of the Philippines kag ang League of Provinces of the Philippines ang magasapol sa Hulyo 8 agud talakayon ang nasambit nga issue.
Dugang pa kinahanglan istoryahan kung paano ma-verify sa kada LGU nga hindi peke ang vaccination cards nga ginapakita sa mga turista. Sa piyak nga bahin nagahimo naman karon sa Vaccine Management Information System ang Department of Science and Technology agod matipon ang data sa mga nabakunahan nga individual diri man sa Pilipinas. Nag-apelar naman ang Octa Research sa publiko nga tumanon sa gihapon ng minimum health protocol sa pihak nga gin-classify sa Department of Health ang Pilipinas bilang low risk sa COVID-19. Sunod kay Professor Ranjit Rai kag Dr. Nicanor Austraco ang ginatumod sa DOH among healthcare system kang hindi ang mga tawo. Sunod kay Rai sa karon mayara ang Pilipinas ng hospital capacity kag nag-ayo-ayo ang sitwasyon sa Pilipinas apang hindi bot silingon nga low risk ang mga individual. Dugang pa malatnan sa gihapon ang isa ka persona kung kakaso ng face mask kag hindi magtuman sa iban pa nga safety protocols. Sa iban pa nga balita national, mapasiguro naman ni PNP Chief General Guillermo Eleazar nga wala sang cover-up angot sa mga napatay sa anti-illegal drug operations kag sa karon ginaimbestigahan. Inireaksyon ni Eleazar angot sa pinakauli nga report sa International Rights Watchdog nga Investigate PH nga nagpabutyag sang pagkaalarma angot sa ginaligar cover-up kag kakulang sa matuod nga resulta sa autopsy sa kaso sa mga napatay sa police operations. Sunod kay Eleazar, wala sa pulis sa PNP ang pagpangharas kag abuso sa mga pigado kag wala man sa may hinabunan ang otoridad. Una diri nagwa sa report sang Investigate PH ang PNP padayon ginahinabunan ang mga napatay sa drug wars ng administrasyon. Sa katapusan nga balita national, ginpalayag naman sa Department of Energy nga kulang sa research si Senator Manny Pacquiao angon sa mga alegasyon sini nga korupsyon nga nagakatabo sa ahensya. Sunod kay Energy Assistant Secretary Gerardo Erquiza Jr., kulang sa research kag ill-advised si Pacquiao sa nasambit nga issue. Una dirigin bulgar ni Pacquiao nga ginhatagan sa DOE ang private company nga Independent Electricity Market Operator of the Philippines. Kag suno kay Pacquiao, wala nag-agi sa bidding process ang nasambit nga transaksyon kon diin bilyones pesos na nakuha sa DOE. Apang suno kay Erquiza, wala sang kamatuoran ang mga alegasyon ni Pacquiao kag nagpalayag nga hindi na kinahanglan mag-agi pa sa bidding ang isa ka independent market operator. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:25. Good evening, Danay, kay Leonor Montesino, of course. Kag sa akon dira ihada, good evening, Sandrina Danlag. Good evening, Sandrina. Salamat kid sa pagpamati kay Maninay. Ang mga utang ni Maninay ng mga birthdays and mga nagliliga, yung mga Christmas, bawi na ha, kay tamyawon ta ka. Hello, Sandrina Danlag. Kag sa iya sini nga mga brothers dira, of course, sa akon kumpare, kag sa akon kumare. Joshua and Jane Danlag. Hello, good evening. Salamat gid sa inyo sini nga pagpamati. And of course, sa may Saragossa store dira sa may Libertad Public Market. Thank you so much. Kag inyo nabatian ang detalye sa mga balita lokal kag national diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Hulyo 7 tuig 2021. Sa ngalan sa mga regular nga anchorman, ini naman si Aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,